Abyan na yung adlaw dira sa imo kag welcome sa gihapon sa sining aton palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ako si Pastor Ipapra Sacar nga sa karon pastor sa Bay City Fellowship Baptist Church kag kaupod ni Pastor Raydan Mayonggi Diritso dira sa Dumaguete City Cornerstone Baptist Church nga nagatipon agud sa pagtuon sang pulong sa aton Dios kag sa pagsimba sa iya dira sa Ilina 2, Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Ang amon tipon kag pagtuon sang pulong sa Ginoo kag sang pagsimba dira sa iya nagasugod alas 3, tubtob alas 5 sa hapon kada Domingo. Ilina 2, Manhattan Suites Inn, South Road, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Karon sa aton nga pagtuon sang pulong sa Ginoo diri sa ikaduhang Korinto kapitulo 10 sugod sa bersikulo 12 tubtob diri sa bersikulo 18. Hindi na kami nagapangahas sa pag-isip ukon sa pagpaangay sang amon kaugalingon upod sa iban sa ila nga nagapakamaayo sang ila kaugalingon. Apang kung sila nagatakos sang ila kaugalingon sing silahanon kag nagapaangay sang ila kaugalingon sing silahanon mga walay paghangop sila. Apang kami hindi magpabugal labaw sa latid, kundi kami hindi maglabaw sa mga latid nga ginbahin sang Dios sa amon. Sa paglambot bisan sa inyo, kay wala kami nagapanglakbang. Subo nga daw wala kami makalambot sa inyo. Kami una mag-abot sa inyo nga may maayong balita ni Kristo. Kami wala nagapabugal labaw sa latid sa pinangabudlayan sang iban nga mga tao. Apang nagalaom kami nga sa nagatubo ang inyo pagtuo, padakuon gid ang amon palangabudlayan sa tunga ninyo. Agod nga makawali kami sang maayong balita sa mga duta sa unhan ninyo. Nga walay bugal nanungod sa buhat nga nahimo sa iban nga palangabudlayan. Ang nagapabugal, magpabugal nanungod sa inyo o sa Ginoo. Hindi ang tao nga nagapakamaayo sang iya kaugalingon amo ang ginabaton, kundi ang tao nga ginapakamaayo sang Ginoo. Dios nga balaan, amay namon, salamat nga imo kami karon gin tipon pinaagi sa sining platform diri sa social media, ang Facebook. Kabay nga imo nga gamiton ini sa paghatag sang kapawa o kung kasanang sa mga nagapamati kag nagatanaw. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, kabay pa. Abyan si Apostol Pablo sa gihapon sa iya nga pagsulat sa mga Kristiyanon dito sa mga taga-Korinto. Nagtudlo na nungod sang sahi sang iya pag-alaga dira sa Dios. Iya gin tinguhaan nga makaangkon siya sang mapainubsanon nga tagipusoon kag attitude sa iya nga pag-alagad kag pagpangabuhi para sa kamayaan kag katungganan sa Ginoo. So gin tiguluhan na kun ini nga minsay, humble hearts, heavenly focus. Sa bersikulo 12 nga ato nagin pamalandungan, si Apostol Pablo wala nag-compare sa iya kaugalingon sa iya nga kabuhi kag sa iya nga pag-alagad sa Dios sa mga tao nga kung aton tanawon sila mga false teachers, mga Judaizers nga nagasubli sang trabaho ni Apostol Pablo kag sang iba niya nga mga kaupdanan. Pero si Pablo wala disturbo o ko nalingkang tungod sini. Kaya ginkilala nga ang matudtuod nga assessment naghalin sa Dios.
Ang bersikulo 18 nagasiling diri, kay hindi ang tao nga nagapakamaayo sang iya kaugalingon amo ang ginabaton, kundi ang tao nga ginapakamaayo o kung ginadayaw o kung ginakomend sang Ginoo. So ang Diyos nun nga diagnosis, ang Diyos nun nga pag-usisa o kung assessment, amoy na ang magaluntad o kung magapadayon. So let's compare less and pray more, because God's opinion or idea or judgment matters most. So si Apostol Pablo may purposeful kind of ministry. May mataas siya nga handom kagatuyuan sa iya nga pag-alagad. Iya nga gintuman ang Diyos nun nga pagtuytoy or divine direction. Ang assignment niya gin-determine sa Diyos. Kag kaangay ni Apostol Pablo, aton man sundon kag tumanon ang blueprint o kung ang assignment na ginhatag sang Diyos sa aton. Kinanglan aton hunaon-naon kag hangpon ngang aton nga pag-alagad sa Ginoo may ara ina nga ginatuwag project oriented or ministry oriented nga panghuna-huna. Ano ang imo buhaton? May ara man nga personnel or people oriented. Ang imo hunaon-naon kag hangpon kung sino nga mga tao ang imo nga tudluan o nagid ang imo nga walian sa maayong balita kung nakabaton sa kay Kristo Jesus, imo nga himuon nga gintutunan o imo nga i-disciple. Kag sa nagapadayon siya, imo siya primero, no? You will teach him, then you will train him, and then kag subong nga miyembro sa Sanhedrin, si Pablo may gahom. May gahom gani siya sa pagpapatay kapag tugot nga patyon si Esteban, hindi bala? Pero sa iya nga pagkilala sa kay Kristo Jesus, siyempre ang nakilala niya ang Diyos. Amo ini ang ginuna niya sa iyang kabuhi. Amo ini ang iya value ginhatagan sang dako nga kabugaton sa iya nga pagpangabuhi kag pag-alagad sa Ginoo. That he really knew God through the Lord Jesus Christ. Wala siya pabugal sang iya mga na-accomplish o kon sang iya mga relationships sa mga tao, sang iya nga posisyon subong miyembro sa Sanhedrin, sang iya eksperyensya subong nga gintudloan ni Gamaliel, sang iya mga inagihan subong nga isa ka Pariseo. Siya nagimaya sa kamatuoran nga siya nakakilala kag nakapakig-angot sa sinang matarong kag balaan nga Dios, pinaagi siya pagsalig kag pagtuo sa kay Ginoong Hesus. So si Apostol Pablo sincero sa iya nga pagtugyan sa iyang kabuhi kag sang iya nahimo o buluhaton subong nga apostol. Like us, we must follow the Lord. Siling ni Apostol Pablo. Amo na ang implikasyon sang iya nga sulat diri. Let us seek divine approval. Let us live for God's glory, not for self-glory. So, aton likawan ang pagkumpara sa aton kaugalingon. Let's just avoid comparing ourselves with others. Let's seek God's assignment and approval, and let us focus on that assignment and that approval. Let us prioritize humble service. So sa sining mga bersikulo abyan, ang mga tumuluo
makatuman sang ila Dios non nga purpose pinagi sa pag-angkon, no? Sinang pagka mapainubuson nga attitude. Pagpangita sa Dios non nga direction sa pag-practice sang matutom nga pagkatinugyanan sa pagwali sa maayong balita pagid sa iban nga mga lugar kag sa pagdumala nga may integridad o kon may ginatawag naton honesty. So aton makita diri abyan nga ini si Apostol Pablo nanginhuwaran pattern, model, example para sa aton nga pag-alagad sa Ginoo. Ang kuno naton ang mapainubsanon nga kasing-kasing nga may Dios nun kag langit nun nga focus. Dios nga balaan, madamo gid nga salamat sining imo balaan nga pulong nga nagatudlo sa amon nga mag-angkon sang humble attitude and spirit. Humble nga tagipusoon. Pero may langit nun nga handom kag focus sa amon nga pagpangabuhi sa amon nga pag-alagad sa imo. Buligi kami nga malikawan ang pagkumparar sang amon kaugalingon, amon pamilya, amon simbahan sa iban. Kay kung kaysa magahimo ina sa amon nga proud o kung kaysa magahimo ina sa amon nga jealous. So tudlo ilang kami sang balanse nga pangabuhi kag pag-alaga dira sa imo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Dahil salamat gid excuse me sa imo nga pag-replay sa sining aton segment karon. Samuel Tiad, salamat ning aga. Pastor Enrico Mondia, evangelista dira sa Mabinay. Kay Brother Sir Johnny Balbon, thank you sa imo nga paluyo o suporta sa aton pagpa-replay sa mga radio programs dira sa Negros Occidental kag bisan pa dira sa Dumaguete City nga istasyonan sang radyo. Kag dira man sa kay Sose Novero, kamusta Sos? Kag sa imo bana sa imo nga panimalay. Halin diri sa Bahay City Fellowship Baptist Church, Bahay City, Negros Oriental. Ako si Pastor Ipaprasacar. Nagabilin sa sini nga kamatuoran nga ang Dios upod gid sa aton. Nagsiling gani sa Matthew 28:20, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you, and lo, I am with you always, even unto the end of the world. Amen. With you always. Siya naga-comfort, naga-encourage sa aton sa iya presence. Ang iya presence is before us, with us, and behind us. Madamo gid. Salamat.